Mga kapuso, mga utod nga butkon sang tawo na sapuan sa kilid sang dalan sa La Paz, Iloilo City. Samtang sa haro naman nasapuan ang lawas sang tawo nga pugot ang ulo kag utod ang mga butkon. Kapulisan ginahibalo kun bala konektado ang duha ka mga insidente. Pahanom do mga kapuso, sensitibo ang inyo matanaw nga video. May detalye si Kim Salinas lagi kan sa Haro, Iloilo City. Kim, anong latest? Jert Kate Adrian padayon ang investigasyon sa kapulisan sa nasapuan nga mga utod kag mga utod nga butkon kag lawas nga utod ang ulo kag butkon sa duha ka separado nga lugar diri sa syudad kaina lang sang aga. Alas 6 kaina sang aga, samtang malawig sang iya karabaw sang nakita ni Adver ang isa ka sako sa hilamunan sa kilid sang dalan sa Barangay Tikod, La Paz. Ginpulot sini ang sako agud kun tanay sudlan sang kahoy. Apang natingala ini kun anong unod sang ginbuksan dito na sini nakita ang duha ka maotod nga butkon sang tawo. Gani kay bugat, ipanawagan ko sa ko kag lantawon, mi kanay koreng. Tigali nang butkon ka tawo. Diri kag nangayo sang bulig sa barangay si Adver. Suno kay Elias Dodoy antes pa man nasapuan ang mga butkon, may nakita ini nga puti nga van nga nagpondo sa lugar. Alauna kay inasang kaagahon samtang ini ang papauli. Sugata ko sila ga hinay-hinay sila sugata ko. Pero ang unod sang van tinted ang iyang glass pero hindi makita ang tao, wala sa sang plate number. First time kuno sini nga nakita ang nasambit nga van sa lugar kag ginapatihan nga amoyadto ang nagbilin sa utod nga mga butkon. Sa pagpangusisa sang La Paz Police, wala sa may nakita ang mga palatandaan sa mga butkon. Ginapatian, pila pa lang ini ka oras nga ginbilin sa lugar. Posible gingamitan sa matalom nga bagay ang pag-utod sini. Wala pa man nasolbar kung sino ang nagapanagiya sa mga utod nga butkon. Matapos lang ang pila ka oras, may isa naman kasako sa rin nagalabaw ang mga tiil sang tao ang nakita sa kilid sang floodway sa Barangay Buhang Haro. Wala na ma'am, kay abi ko basura lang. Iara sa may aragian, ipahigat ko tani. Di parahan ko may gagawa nga tiil. Amo to nga way ko naging tandog. Sang ginbukad sang soko, nakita na matigan nga lawas ang lalaki nga ginabanta na edad 30 anyos. Utod ang ulo sini kag duha ka mga butkon. Nakasuksok lang ini sang itom nga brief. May pila sini sang pagkabuno sa dugan kag tiyan. Hindi taman maka-confirm na, hindi tama hambal man nga managiyaw, pero ti ka balo sa ilan panantaon talimpyo nga gyud. Ang kunyong na maburubugat man mo no? Oo, nga matalom no? Oo, dapat na tiyan na lang gamay nga kutsilyo na. Kung isa mo lang hindi man na uro ka sarang nakakon yun. Sa ibabaw sang sako may ginbilin nga karton sa diin nakasulat ang mga tinaga nga ibalik ang kamay na bakal babala sa mga puser. Merry Christmas 2023. Ginapadalman pa sa kapulisan kung may kaangtanan sa iligal nga droga ang krimen bangod sa mensahe sa karton kag sa na-recover nga 3 ka sachet sang shabu nga nakaipit sa brief sang bangkay. Ginalantaw sang kapulisan nga posible konektado ang nasapuan nga lawas sa Haro sa nasapuan nga mga butkon sa La Paz. Dako kon tani nga bulig suno sa ila kung makita ang ulo sa biktima para makilala ini. Posibilidad nga amon na to ang kamot sa amon tapos amon din ang iyang lawas. Kay nakita taman diri nga utod ang part nga utod amo gina ang kwan sang kasugpon didto. Posible man suno sa kapulisan nga kagabi pa ginhimo ang krimen bangod tiga na ang lawas kag wala na sang nakita nga dugo. Nagalaom ang kapulisan nga makita ang ginutod nga ulo agud matumod ang identity sang biktima kag background sini. Jert, Madam Oged nga salamat sa detalye, Kim Salinas.